Mga kapuso, magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan sa gihapon ang lauman sa pila ka lugar sa pungsod. Suno sa pag-asa, nag-aapekto gihapon sa Visayas kag Mindanao ang easterlies. Samtang padayon ang paghuyop sang northeast monsoon o kung hangin amihan sa Luzon. Maka-eksperyensya sang mahinay nga pag-ulan subong nga gabi ang probinsya sang Aklan kag Capiz. Samtang manubo ang tsansa sang ulan sa nabilin nga bahin sang western Visayas.